Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isay-say kay Kuya Hil magkapamati sang imo problema. Sa radyo ipasakop, nakasaysayan mo, iyay drama. Isay-say kay Kuya Hil, may panamyaw na may musika pa. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Mag-advise sa inyo. Isay-say kay Kuya Hil magkapamati sa imo problema. Maganda na kita sa pipila ka mga tapikong aton karon pag-istoryahan. Mga problema nga ginpadangat diri sa aton. Mga palamongkotanon nga dapat gid naton sabton. Diri lang sa isaysay kay Kuya Hil. Ay mga anak, ay magsunggod sa mga mama. Mga mama and tawon. Kung gid kayo na sa laber, gid kayo na sa mga kabataan and tawon, ha? Mosa nga kamo mga anak, jud mog sunggod-sunggod sa ginikanan kanigong tandaan gid ninyo mga anak, ha, walay ginikanan nga magtudlo og kalainan sa ilang mga anak. Timan jud na ninyo, ha. Ang tanan niya gitudlo sa ginikanan labi na gid sa mama para intaw na sa kaayuhan sa mga anak. Usa ayaw jud kung masunggod kay mama, paangga-angga lang, isa lang kahag ni mama, umpawanan na, no? Sige! Amo na ganita ng aton gobyerno bala. Particularmente, ini nga aton government, subong tani, makita man ni namon nga mga PWD ang inyo pagulikid sa amon mga kabyanan. Tuod man, ha? Damo kita ginapasar nga layi. Damo ginapang nga mga layi para sa PWD. Pero daway namon na batsyagan ang inyo mismo ginahimo nga mga layi. Tuod gina ako bisan sa totoo lang PWD ko pero daway gikubatsyaga. Ako gina-challenge ko gina aton gobyerno mga kabyanan. Tuod gina sa mga senador naton, sa mga party list nga nagagamit sa ngalan sang PWD mga kabyanan. Daway gid nabatsyaga ng daway ko gid nabatsyaga ng inyo nga presensya. Sorry lang gid, ha, masiling mo gabi gid man si Kuya Hil. Tuod gid man abi. Oo. Wala gid dyan nabatsyagan sa mga PWD. Particular gid. Bisan sa akon. Ay, pabatsyaga. For example, in DPR Week, damo di ka pamangkot sa akon. Anong activities ng PWD? Ang masiling ko lang, ambot. Tuod yun na. Alright, ari na ang aton nga partner sa kahanginan. Basig luto na ni siya apan-apan tangkong mga may istorya, Mami Flor. Antes sa padayon la, Mami Flor, may istorya sang duha ka mga ngayam la. Kabalo ka nung mga ngayam. Ang duha ka mga ngayam mga kabyanan nagkuan na sila, nangayam na sila sapat. Karon, Mami Flor, kay nakakadto sila to sa kuan. Nakakadto to sila sa kay natalang sila bla, Mami Flor. Sa isa ka bukid. Nagsaka sila sa sa bukid, hindi na sila kapanaog pa doon, nalipat na sila sa lagyan. Nagabihan sila, Mami Flor. So ang ginimo nila, Mami Flor, abi mo anong ginimo nila? Nangita sila payag nga mapagasilungan nila. Kiman gabi na mo, gabi na. Te karon, Mami Flor, ang natabo, sang nagapangita sila payag nga pasilungan nila, may nakita sila isa katigulang, Mami Flor. Isa ka lalaki nga tigulang. Te
Abi mo Mami Flor nung tabo, nag-ayo sila nga dito lang sa nanay kay mapabuwas lang sila kay pagkaaga matultulan ay malang dilang dalan. Ate dito nagsugot ang tigulang Mami Flor eh. Tiyang natabo to ginadubuhan sila ka manok nga Bisaya mo. Di karon kay ang ila kanon to mais nga kanon ug dana gid ang kaon bla. Kay man adobo nga manok. Nahuya tong duwa na ano na jud tayo ang talang kaon. May gikaluoy man sigulang maorotan de kanon eh. Kasi kung duwa na nibla pugasaw. Ti karon ti balo ka sa bukid wala na suga Mami Flor mo. Bisan solar wala pa toya kiti ara sa bukid-bukid bla. Sa mga alas 10 o alas 11 na sang gabi igor Mami Flor, namukaw tong isa. Yamig-mig. Total tulog naman gorong tagiyas ang balay ang tigulang nga lalaki. Mangukay ta ba si may bahaw pa? Kiro do bitin ginakaon mo manok nga dobong sudan lakang kahang. Siling isa ikaw lang tumega. Kung makakuha ka na pighol karon nahungiti lang ko. Kabalokanong pighol nablang bilog na ano. Samtang nga nagahurikap to ang tawo, nakakuha gid siya pighol nga mais nga kanon. Siya meg ari na may pighol inaya lang tingog mo bla kay makibot tigulang to pare tadaan makigan ta sa tigulang rumbog tawan daw. Nyate ano nya hungit ko na. Siling sang isa, hikapan na yung baba ko, mahikapan mo ganit burangos. Amo na. Hoy, suga mo. Hoy, suga mga kabyanan. Di tanto nga hikap sang, siling sang ginahurikap niya. Ano man, dito mo sa tigulang ng apkap man. Matalang sa ulaguro, Mami Flor. Natura kay madulong na. Dito sa nangarap kap, ang alatrasan ng isang tigulang mo itong halaya kabikan kay hungitan niya ka. Halaya ka hungitan kanon mga kabyan. Tayo natabo ito Mami Flor. Paghungit Mami Flor, ang isa ito gaw tuyotoy kanaw. Paghungit, nakautot ang tigulang Mami Flor. Siling niya ito sa nagawangit niya na ano makay mo, Migman? Bugnaw na ng kanon, gihuyop mo pa. Ay, nako mga kabyanan, bawang mo na. Amo ng experience sa duwa ka hunter, duwa ka mga ngayam, mga kabyanan. Ay, ambot lang kita sa inyo, Alright. Diri na kita mga kabyanan ato na pagabuksan ang unang nga pamangkot diri nga gin padangat diri sa aton. Halin sa kay 657. Siling ni 657 Kuya Hill. Hindi lang ko manugid sa ngakon matuod nga ngalan. Ari lang nga ngakon pamangkot Kuya Hill andan. Pwede bala na Kuya Hill nga ang imuutod kuya napatay, ikaw naman ang mga sawa sa asawa sing imuutod Kuya Hill kay naluyag man gid kaayo Kuya Hill, nagaluyagay man gid sila, pwede lang na Kuya. O ano na imo Madam Flor? Si 657 ka pamangkot sa kung mapatay ko nung utod hindi way mo siya gambal nga siya ha. Wala yung nagihambal nga siya, kundi ang yalang di hambal pwede bala na Kuya Hill nga kung mapatay ang utod ang utod man ang isa naman ka utod ang masalo kati galuyagay man gid kuno sila Kuya Hill. Sige abi ano na Mami Flor sa imo amo ni imo 657 ang mahambal ko man lang sa imo pwede man na siya pero hindi ni siya wala man siya nagambal na siya nga matabo nga amo na ang utod kay wala asawa sa asawa sa utod. Kung nagaluyagay man lang kamo sila pwede gid lang na pwede na kay damo na nagakatabo sina nga ako na kag sa Biblia Mami Flor ara gid man abi example napatay ang utod ti ang asawa kay wala naman niya bana pwede ti pangasawon sang utod man hasta magkabata sila amo gid man abi sa Biblia hindi gid ka magkaadlok example man lang ni 657 way mo man ginhambal nga ikaw example ba si kun ikaw abi ti pwede
No, di ba? Pwede gid na siya. Basta ga lugayay ka mo. Oo. Lugayay. Way gid na damo nga problema basta isa kag isa sa ila. Nagaluyagay, okay gid na, way gid na sila nga may diferensya. Ano man nga kon mga lugayay man nga luyagay. Ay noon sabi 657 ayaw kang kahadlok ko kung ikaw may example ha kung ikaw ay kagkahadlok minyo ani mo ang asawa sa imong utod kay napatay naman po sa imong utod dili na magkuan oy nya pasalamat magani na kay ikaw mo salo sa uban nga tawo di ba Mami Flor sakto gid na ayaw kabalaka 657 oy Jesus may gay na kay example kung naana sila yung mga anak tito ka na papa pagyod. Kung lalaki ka pero kung babae ka, tita ka na mama pagyod. Ana ba? That is a very simple katama. Pero sa totoo seryoso, wala lain oy. Way gina diferensya. Wala na siya lain ha. Kana kung uban maingon niya, sus purya buyag. Ang utod nimo, ang asawa si mong utod, di mo manggiminyuan. Dili oy. Kamu ba? Sige, 657 okay na. Ha? Okay, another. Mangutan na pag dere. Nindot kayo ni. Kuya Hill, asa man ta mo tuo? Tawagan ako kay Rico. Sang Sagay City, kuya. Asa man ta mo tuo, kuya? Sa mga tigulang o sa karong panahon? So man ibuot ni pasabot ni Rico ane. Asa siya mo tuo sa mga tiguang o sa karong panahon? Okay. Kay sa karong panahon daghan namang mga dili pwede daghan namang mga pwede nga sa una dili pwede. Di ba Mami Flor mo ni guro yang buot pasabot kay Ron Rico. Example ning patay. Example mo lang ni. Kani bang bawal magdala og pagkaon silang balay. Di ba Mami Flor kadungog ka ani? Bawal magdala og pagkaon silang balay. Kani ha? Rico dili na tinuod Rico. Ngano man kung tinuod pa na Rico, nangahurot na tang kalamatay Rico. Kay una nganong dili man ka mo dala og pagkaon sa inyong balay kay dira magkahalin sa minatay na nagkaon ka diha. Nya didto nimo gi area sa inyong CR dito. Tanawa ko na. Okay. Dili tinod ito na Mami Flor. Kana kung dili magdala. Oy Mami Flor sa tinod anay ra gid sa una ha. Nanugunan gid ko ato Mami Flor do na koy kaila namatay. Nya karon Mami Flor kay daghan kayo nung tabang dito. Sus paglubong in town Mami Flor, wa man nahurot ang pamahaw Mami Flor. Halagi panghaboy sa suba Mami Flor. Sus kanang mga kuan pa, mga nindot pa kayong pamahaw nya, mga soft drink nga wa nahurot. Agi pang wigit Mami Flor. Kay lagi kuno nga dili lagi kuno pwede ibalik. Nya dili pwede kuan kanang dad-on sa balay. Pero Rico, tandaan mo gini Rico, may mga tiguang nga tuod di na magstorya Mami Flor, di ba? May ara. Daghan pod sila mga gituhuan nga tinuod jud. Pero kani bang daw mga disparates na gini kaayo, murag di naman ikatuhuan kani gong maingon nya di manilhig. Nya sao naman lang kung hugaw inyong balay. Kinsa may mo dapo ana nang hugaw kayo. Pamuluton ra madala ni magpulot kung example naghangin todo niya. Namalid mga dahon. Oy panilhig mo oy. Kani ba ang pinakadako nga kuan nato ang pangamuyo jo dili kay kining pagtuoto. Sa unang panahon Kuya Hill. Insakto man na nga mo na no sang una pa sa panahon. Pero karon niya kay kadamo na sa mga imbento ang tawo. Daw wala na gina ang sasanto pa kay atoy asadto pa to. Lain naman subong ang mga tinuhuan sa mga bag-o. Di daw bali wala na toy ang sang sinadto nga tiyempo. Amo na nga ang iban damo ko gay kuya nakita nga maanuman madalaman pagkaon sa ila balay. Inaya grasya na yan dapat ungaya usikan bala. Pero sa tinod ana lang kanang grasya wa gina nagingon ang Ginoo nga oy ayaw nyo nagdada sa inyong balay kay gikan as minatay. Ayaw jud nagdada. Kaning mga tiguang, kaning mga kalulahan o kaluluhan nato
kuan man na sila kay mao po na ilang namataan Mami Flor. Di po na sila magtudlo nga wala po nagitudlo sa ila. Mo na kung tanaw nato nga eksakto sila ato ginang tumanon kay para man astuha. Di ba? Kay kung di na nato tumanon kita may pilde. Pero kung layo nas Ginoo ganing pagtuo kanang tuo nga layo nas Ginoo wa na gitudlo sa Ginoo wa na nagikuan sa Biblia gibutang di na tuo na di na natutuhuan. Pero kaning mga insakto nga mga dapat natutuhuan Rico mo ni atong tuhuan. Example maingon sa nanay ug tatay nato, oy magsimba jud mo ha. Kay kung di mo masimba makasala mo. Oy tinuod biya na. Kani tinuod jud Pero maingon ganis lulog lang, hoy ayaw mong simba. Kisagan mong simba-simba ana, di mo maluwas. Kana, di ginatinood. Di ba, Mami Flor? Di ginatinood. Ha? Mga kabyanan, may ara kita balasihan. Kung ang ginatudlo sa aton mga katigulangan, nakabase sa Biblia, ara tuog yun ta. Pero kanang wala na butang sa Biblia, makasiling ko nga, marag di gid mao. Example Mami Flor. Example lang ha. Kanigang santos. Kita kana. Naay mga santos sa una nga milagruhan ginas Ginoo makaayog yun. Pero kaning naay bisag unsa lang santos sa imong sampito niya. Pati mga yabok diha gihaplas nimo simong tuhod. Ya pati diha mga agay ay imong gitrapuhan o gi salod sa baso niya giinom. Dili na maayo. Nya dira ka nagpangamuyo kay San Pedro ayuha ko. Nya wa gani ka katangla sa langit og magdangop sa Ginoo. Na dito noon ka kay San Pedro kana sala nga pagtuo. Ha? Kana magbisas mga tiguwang. Ingon bes lola ug lolo oy pagbisa jud mas mga tiguwang ha. Oy bisa jud mo oy. Di ba Mami Flor? Natural lang gid na sa mga pamatanon nga mag-bless gid so nga magulang nila pangidaron. Na mo gina kay gitudlo mo gina sa mga nanay ug tatay nato. Nya sa una mga batasan na to pagkakita na to tiguang maana to din may gabi karon halawa na karon kuya hilain man may natalupang dan ko nga may masugata sa akong gabi masinigdan nga sa aswang ana daw no imbes nga may yung gabi katane Rico tanay ha imbes nga may tanday gina imbes nga mamayang gabi katane maingon la aswang na tingwa may na anuhan ko sina nga mo na lain na gid man karon pero sa sobra bala karon sa pamatanon nga di na sila motuo Mami Flor ang attitude po di na pud mao ang batasan di na magkadimao magkaon pagkakuha pinggan o kutsara sukad timo wa gani ka pangamuyo sa una lahi man ta Mami Flor no kay mo anak man ang mga nanay o tatay oy ali mo diri pag grocery mo tapos bang ta sa altar magkaon tayo sang una ya sa puder sa atong ginikanan tipon tingog sa lamisa dili ka magtipon hotdan kag kanon karon niya ija kuan kandos dito sa igad iya pungko so pareho lang bala sa nagapunsyon pero tuod na Mami Flor siling bala sa mga katigulangan sa unang panahon basta ang tawo kuno ang mga magpamilya kuno Mami Flor bisan ano ka jutay sa pagkaon basta gadungan igo mo tuol gali na are ini kay tuo gid man pero ako experience ko na kana bang mo ingon sa una ang atong katigulangan oy pagdungan dagkaon kay jutay lang ni na kakakon mo na ka experience mo na ingon sila nga pagdungan tagkaon kay jutay lang ni pero kaigo biya Mami Flor kaigo lang pero kay man tinumpok maparty-party sa ila ginikanan dason pero kung ang iban nimo yang utod nga wala lagmit gid maubusan kay man wala suno lalabot sina bisan ano kadamo sa inyo ginakaon kung pugtak maabot si amo ni makaon maabot si amo na makaon mahurot tuod bitaw na no tuod na panay ko gid na base tuod bisan ako po na experience po na nako Rico, tanawa Rico, daghan na rin gato, ang imo ring bisag nagtuo patas tanan, wata nagtuo Ginoo na, ang kabuhi useless naman yapon useless yun pero kung bisag wa pa ta nagtuo sa uban pa diha basta nagtuo ra ta kay Kristo sundon sa nato sus lupig pa nimo nakadaog ka sa kuan kay kanang imong gituhuan Ginoo gina no sige ayos na Rico ayos na
Dari kita mga kabyanan sa aton talakayon nga problema mga ka-ES. Isa ka babae nagpadala sa aton sa iyang kasaysayan sa iyang problema mga kabyanan. Nagapatawag lang sa ngalan nga si Carla, Mami Flor. Si Carla nagasiling Kuya Hil Andan. Tawagan lang ko kay Carla, Kuya Hil. Sang Negros Occidental. Hindi ko lang pag isugid-gid ang matuod kong nga lugar Kuya Hil Andan. Tungod gusto ko nga tabunan ang kapait nga ako na agyan Kuya Hil. 5 kami ka mag-utod Kuya. Si tatay Kuya Hil ahaw lang gid nga nagaobra sa kampo. Si nanay man nagabaton labada. Ako ang natuon sa kamagulangan gid Kuya Hil Andan. Kag may 4 pa ko kamanghod. Grade 6 lang ko Kuya Hil kagin patrabaho na ako ni nanay sa Cebu Kuya Hil Andan. Abi mo Kuya Hil, hindi pa ko tani kay wala pa ko experience Kuya kag Mami Flor sa trabaho sa tao. Pero galing kay wala na ko mahimo kay siling ni nanay kag tatay nga bulig na pod sa akon mga manghod. Sa nagaobra ko sa Cebu Kuya Hil Andan, ang akon nga obra dito sa Cebu tigpakaon sa mga ido, tigpatuka sa mga manok kag tigdamog sa mga baboy. In short Kuya Hil Andan, ang mga sapat mo akon ginaatipan dito sa Cebu Kuya Mami Flor. Hindi ko kapating siling ko sa akong kaugalingon daw obra man isang lalaki nga babae nag-obra sini. Pero no choice ako Mami Flor. Kaya dito ako ginbutang sa akon ama nga babae nga perti ka istrikta. Gamay lang nga baho sang ido Kuya nga hindi ko matatapan kag Mami Flor. Ginatampa na ko na mo. Magyan ko na ang mga pagpasipala. Kag daw hindi na makaon yung mga tinaga Mami Flor kag Kuya Hil Andan. Isasad to kabes Kuya sang gabi. Samtang nagsulod ako sa akon nga kwarto sa aman nga servant quarter Kuya Hil sang mga kabulig. Ako lang gali dito isa kay wala nagpululi man ang akon iban nga upod kay di off nila. Lapit man lang abis la Kuya Hil. Ako ya layo gi Kuya. Tikinanglan to gid mag tiner Kuya Hil kag Mami Flor. Wala gali ko kapanglak, wala gali ko nakapanghibalo nga ngamon piertahan na Mami Flor kag Kuya Hil, wala na lak. Gani samtang nagatulog ako Kuya Hil Andan, kag Mami Flor, nagadalam guhanon ako. Nga may nagadumog kuno sa akon. Isa ko no katigulang nga lalaki, kag daw hindi ko kagiho kag utod kuno lawas Mami Flor kag Kuya Hil. In short, nagadalam guhanon ako sang manananggal. Pagbugtaw ko Mami Flor kag Kuya Hil, tuod gid man may nagadumog gid man sa akon. Ang amo ko nga lalaki Kuya, dala tuslok sang kutsilyo sa kilid ko kag hambal nga hindi magsinggit. Kay kung magsinggit ka, mapatay ka gid. Kuya Hil, Mami Flor, nagapanginpadlos ako pero hindi ako makasarang tungod dako ang amo ko. Ako yan iwangon ko yang pagkababayi Mami Flor kag Kuya Hil. Ang masakit sa sadtong nga gabi Mami Flor kag Kuya Hil, nakuha ako sang akon sapat nga amo. Nakuha niya ang akon nga pagkababayi Mami Flor kag Kuya Hil Andan. Hindi lang amo tong natabo. Kada lakat sang ama ko kag malikat-likatan lang nga duha lang kami sa balay. Ginahimuslan ako sang amo ko nga lalaki. Bisan pa man gani nga ara si ma'am, kung kaisa ginapaypay lang ako, mahuya man ako singgitan kay basi hindi man ako patihan kay perti ka istrikta kag kasuplada ang ama ko. Mami Flor kag Kuya Hil Andan, nanawag ako sa balay.
Tawgan ko nga akon mga ginikanan. Kaginsugid ko sa ila ang tanan-tanan. Pero naghambal pa si nanay sa akon, te, mapuli ka di, maano ka? Sino na mapakaon sa mga manghod mo? Kami? Dapat antoson mo na. Kay paano na lang ang mga manghod mo kung ari ka di sa balay kag wala ka na obra? Ang akon tani ginapaabot Mami Flor nga maluoy sila sa akon bala. Pero sa baylo sina ginpalakat na Manila ang akon, ang dason sa akon Mami Flor. Ginpatrabaho na Manila sa Manila Mami Flor. Mami Flor, Kuya Hilandan, hasta subong hindi ko gid malipatan ang nagkalatabo sa akon. Lain na karon ang akon ginobrahan. Nagpauli na ako diri sa Negros. Pero galing gabalik-balik lang sa akon paminsaron ang natabo sa akon didto Mami Flor kag Kuya Hil. Hindi ko gid malipatan ang masakit kag mapait nga nagkalatabo sa akon. Gusto ko tani mag-report sa kapulisan o galing kay basi hindi man ako mapatihan. Gusto ko tani isugid sa ama ko pero basi hindi man siya magpati sa akon kay bisan ganing akon ginikanan wala man nagpati sa akon kuya. Ano karon ang akon himuon? Paano ko ini malipatan ang tanan nga nagkalatabo sa akon? Kasta subong kun gabi daw ginabangungot ako. Nagakatruma ako sa natabo sa akon Kuya Hilandan kag Mami Flor. Buligi ninyo ako. Ako si Carla sang Negros Occidental. Mami Flor, bao. Mo na. Amo na ang problema ng tagaan-tagid attention sa sning gabi. Luoy man nga sa pagkabata, no? Bugat sa mga problema ni Carla. Nano man pud nga sa mga ginikana, no? Grabe. Daway konsensya. May mga ginikanan gid niya muna, no? May ara man gid ginikanan nga daw bali wala lang sila ang kabataan nila. Oo. Nga gusto nila nga daw halos ibaligya na lang nila ilabata. Di mo na gani nga mga ginikanan tungod sa kapigaduhon subong tuod gid man na nga maglakat kita kag magmuad. Pero depende sa sitwasyon. Tanawa guning natabo nes bata. Hobin pa gipatrabaho na hasta gimolestyahan sang amo. Tapos manugid sa inyo kay tani. Maka-comfort mo lang kamo. Gibasol pa kay nga ama puli-puli gid sino mapakaon sa mga. Siyempre kamo kay mga ginikanan kamo. Tanawa na lang natabo. Kaluoy nga bata tuod ang nadangtan niya sa kabata pa. Trauma ni Mami Flor ang iya ginabatya kada gabi ga paminsar siya. Natural lang gid Kuya Hil kay wala sa sili nga may istorya sa iya tapos wala bala may makapangapin siya kaugat. Kay may ginikanan tuod pero wala man sa hangpon sa ginikanan niya. Kag na batya ganya man Mami Flor nga kon isugid niya sa iya makita mo. Gambay lang gani nga kwanto sa ido to ga ginatampa na siya ginasakit. Hindi gid sa pagpatihan man Kuya Hil sa amay ako nanugid. Asa piki siya pa ang malain. Siya pa ning ibutang ang iya to ya ginasolbarya lang ang iya nga hindi siya mahuyan kay mahuyan kay man siya kon piliton. Ting iya to ya tanin nanugid siya sa ginikanan niya para man tani nga mabuligan siya. May magiyahan siya. O galing kay ang iya ginikanan bali wala man lang kay guro ya kwarta man ang guro ginalaga sa ginikanan niya. Tanawa to kay natamad na sila magsagod sila bata ano pa pinabayaan nila yung bata nga mo ng mga problema. Kaya namin naman ni kay Carla ka nakapauli na siya sa Negros, walang tagal ng kabalo kung taga-diin good man na siya. Kaya nakatrabaho naman siya sa lain naman niya ginatrabahoan niya. O galing kay ang iya lang ginapangayo sa aton nga advice, paano ini madula ang iyang ginabatsyag. Now, siguro Carla, kinanglan mo guro mag-istorya sa Ginoo gid. Nabalang kuan gid sincero nga pag-istorya sa iya. Kabalo ka ang Ginoo kakita naman na siyang natabo sa imo mo. Ang aton niya makagagahom kakita na siyang natabo sa imo. Kabalo na siya sang solusyon.
Kaso lang kay ginahulat lang kaniya nga istoryahon mo siya. Bisan tuod niya dabalaan na niya pero i-share mo sa iya, isugid mo ang tanan-tanan, iubos mo gid tanan nga unod sang tagipusoon mo. Agud to nga mahawan ina. Kay man kung mahawan na ni Carla, makuha ni dayon matubo ni sa atong tagipusoon ang pagpatawad bla. Kay man kung hindi ta kabalo magpatawad Mami Flor, hasta mintras dala-dalahon taning kabugat sa atong tagipusoon mo, sa aton mga ginabatsyag, di ba? Amo na gani bala Kuya Hil. Bata ka pa Carla. Madula na sa imo paminsaron basta dangop ka lang pagpangamuyo sa Ginoo. Correct. Mga muyo ka nga para buligan ka sa Ginoo. Nga inang imo problema madula lang sa imo paminsaron. Kada gay ipangamuyo mo kada gabi, kada kwan ipangamuyo mo sa iya. mo sa Ginoo ang imong problema. Tapos para bala Carla nga daw mahagan-hagan ang imo balatyagon. Pagdangop sa simbahan, magtig-istorya ka sa pari para nga malaygayan ka man sa pari kung anong dapat mo. O kon pastor. O kon pastor man. Lain man mo reliyon. Kung ano manggid, kay inang katabo si imo Carla nga daw na trauma ka, dapat may tao gid nga masaligan mo nga may mag-guide sa imo paglaygay sa imo gid personal. Nga maistoryahan ka na pro. Amo lang gid na Carla ang akon mabulig sa imo, dangop ka sa Ginoo. Isugid mo sa Ginoo ang tanan ng mga muyo ka nga tagaan kasing kasulbaran sing imo problema. Kag magngita ka sang guide nga tao kundi kun ano imo reliyon kaso kasi mo pastor o kun sa pari nga para may pautwasan ka sa istorya kag ara man nga makabulig man sa imo paglaygay nga personal gid. Kag wala labot sina Carla. Ang imo gid pa mangkoton ko galingon mo kaya mo bala magpatawad, no? Sa mga tao nga nakahatag sa imo sang kalain sang buot. Kay maabot ng panahon nga kung kaya mo na magpatawad Carla, dira kag maamat-amat ka na. Dira mo na amat-amat kalipatan tag himuon nga isa ka mapintas nga damgo. Kag imo lang gid kanon Carla nga patawara sa ang Dios na lang ang kabalo sa. Correct. Ang balong mo imo kaugalingon nga napatawad ko na ikaw na lang Ginoo ang kabalo sa magbulig sa akon. Okay, base masiling siya blang nga Mami Flor kag Kuya Hil. Hindi kuya dumot ng pagkatawo pero hindi lang ko malipat. Hindi. Pilito niya gid na Kuya Hil nga malipatan niya kay bala masa kay kun iya natutukan lain ang madangtan niya gid sa pila ka adlaw. Correct. Kung patutukan niya ng problema niya inayanaya ya paminsaron kag itugyan na lang niya sa Ginoo. Iniya pagsigi kwan katuod masakit ang nga dangtan ang nga naabtan sa pangidaro niya amos na pro ara na hindi na niya mabalik. Kun itugyan na lang niya sa Ginoo pangamuyo ya lang sa Ginoo nga para hagan-hagan ay nabatsyagan kay itugyan niya lang sa Ginoo nga ang Dios na lang among makabalo sang tawo nga nakasala sa iya. Ano ba kay may mga tawo gidabing ang panulay aragis paminsaro. Ginapagsamantala ang kapobrehon sang mga kapwa nila. Ara gina Kuya Hil nga may amo gid nga wala gid kaluoy sa ila timbang nila ila pa tandugon, ila pa anhon. Muna blasing sapat-sapaton gid paminsaron nga sa ila tao. Amo ning hindi mayo bala. Te abi nyo ang gaamo ka mo sining sa labton nyo sa langit dako ni. Dako ni sa labton nyo sa langit. Kay nga man imbis nga nakabulig kita sa ton pareho pero gipagsamantala ta ang ila kahuyang. Ang ila kaluyahon, ang ila kapikon. Gihimusla ninyo. Tapos wala labot sina ang pagka-inosente bla inosente man yan pwede di man ugid na wala tuod may nakabalo kag kay hindi man nakapanugid timbang pero ang nagalantaw sa babaw amula na ang makabalo so dako ning slapton sa langit sa mga ang mga tao nga nagahimo sini no Carla day amula na pangamuyo makaya mo niya. Wala kay kon hindi ka palangga sa Ginoo siguro ano nang nadangtan mo di nakasurvive ka nakapauli ka sa Negros nakapangita ka trabaho but sing ganon si Lord ay gid nagpabaya sa imo sa piyak nga nagaantos ka kita na yan ni Lord ya nga nagaantos ka Carla hindi niya siling nga bas hindi niya siling mahapos ang agyan mo kundi nakita yan na iya nga bisan pa amo sina ang imo nga nabatsyagan kay natabo sa imo padayon ka nga nagapaninguha lamang magkabulig sa imo mga manghod. Imagine mo na Mami Flor. Ang leksyon sini sa mga ginikanan man nga mga pabaya. Amogit.
Nga inyo obligasyon sa inyo kabataan, sa kalinghod sang edad sang bata nyo, ginsalig nyo sa ilang inyo obligasyon. Diin man po ning inyo mga espiritu, mga ginikanan nga mo naman. O, di ba? Insakto gina Kuya Hil. Oo. Kay man kung matuod gid nga plangga mong imo anak, bo, ako guro Mami Flor, rambot babae, ako na anak, mapalayo sa akong guro, bot maano ko, bot. Isipon mo bala Kuya Hil, pilang niya edad, grade 6 pa lang siya. Amo na, wala yan lang gid butang, amo niya lang gid grade siya. 6 pa lang siya. Grade 6 pa lang. O, isipon mo bala, nagpalayo na. Kaya tungod na, kapigadawon sila, mabulig sa iya ginikanan, siya mga utod. Tapos, iya problema yan, hindi gali iya kabulig iya ginikanan. Hindi, na. Amo ning mabudlay sa mga ginikanan. Ako isa man ko kaginikanan, pero hindi magpalareho ginikanan. Oo, correct. Dasunti, ang pamangkot bala. Nga ipasan nyo sa kabataan nyo ang obligasyon ninyo. Kay man bata nyo na iya, kinanglan nyo na ipaskulahon, kinanglan nyo na disiplinahon, kinanglan nyo na tudloan sang maayo. Hindi kay kita pa mismo nagtoy-toy sila nga makadtotos kalainan kabataan ta. Bla? Ako ginikanan man ko, amay ko. Ang bayi ko nga bata, binaglaka tabi kundi hindi nagtrabaho, di ko kampante, Mami Flor. Oo, Ano yan ba, tsagon ko kuang gurong ang alimpatakan ko gagamo guro kadadlaw guro Mami Flor magamuna. Oo. So may way nang bali ako Yahil ko may mga edad-edad na. Correct. Pero bisan pa man gani may edad Mami Flor matuntuhan pa man gani. Oo, matuntuhan pa. Oo. Kaya nga man bata nyo grade 5 grade 6 pobrahon nyo na sa tawo. Pero sa ano man? Ano hindi ko maintindihan. Igin pobre nyo sa tawo para nga saguron kamusang kabataan nyo. Oh. Hindi na mayo. Mayo guro kung bata mo mga 18, 19, 20, mga pataas na. Kay may buot na sila Mami Flor. Pag gusto na sila, kung matrabaho sila, kung hindi. Ilang tag 15, 16 pa lang. May custody pa na siyang ginikanan mga kabyanan. Sorry lang gini sa mga nagapangbaton bala maid nga 17 pa lang, 16 pa lang. Uy, hindi ginadani mayo. Hindi gina pwede. Hindi gini mayo. Tanawan niyo. Grade 6 Carla. Nag-obra na sa Cebu. Ginlogo sa amo. Makon mo na mga kabyanan. Ano bala nakapait mga kabyanan. So, diin man ang ginasiling nga kita ginikanan, kita dapat ang magiya sa aton kabataan. Kita mo ito Mami Flor sa Bacolod sa una. Sang sinilang nga mga sinimana. May isa ka naglabay sang isa ka plastic sa suba. Oo. Nakita to sa mga nagapinang laba. Gibukad ang plastic ay bata nga bagong tao Mami Flor. Patay na. Bawa. Kaya sulod sa plastic, kaginhaboy sa suba. Dito yung kaginhawa ang So, amo gina sa mga wala nagiyahan sang ginikanan mayo. Tiyan mo nang natabo. Sa mga kabataan man nga mga wala nagapatis ginikanan. So, tiyari may isa to ka bata ang ginhaboy sa subaho. So, nagsakit no nga kabyanan. Nagayda wala ka hadlok bala Kuya Hil sa Ginoo. Amo na nga mga sa mga babae. Nagpatuga-tuga ka bisyo. Nga hindi man ang galing na matindugan ang ilang hinimuan. Tiyari naman mga kabataan nyo naglagko kay atipan nyo. Pero hindi po ninyo pag minor de edad paobrahon nyo na. Para lang masaguran ang inyong kabataan man kamo man mismo. Tidason istorya ang kabataan nyo sa inyo hindi kamo mamati. Sino man nabing istoryan sa kabataan? Ibang tao. Amugid. Kaya kamo mismo nga ginikanan, hindi man kamo mamati. Sa mga Kuya Hilay, gay ni Akig. Dala na may tanan. Hindi tuod man kay... Kung ato lang tawon ang problema ni Carla mga kabyanan, hindi lang si Carla may problema. Damo ni Mami Flor. Inablang, bata, punta to na eskwela. Puntat ka na hindi ta kamo masarangan. Idamo ka mo, baraka to anay. Kita mo? Ikaw, pag-obra mo, nak, utang na si mo amo nak, kaya mo na. Diba? Kakatabo, gina. Mabawi kami, boss, mga kabyanan. Ako naman, si Kuya Hilandan. Bye-bye sa inyo tanan.